The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan ni Akson na Brian Morden, ako naman Akson Art ay hupon checking in diri sa inyo palatuntunan na Akson na Firing Line. Action Firing Line. Miyerkules kita nga presentation April 6, 2022. Action Firing Line. Umusta ka mo masuki namon nga matag palamati sa kanginan kag sumungman sa online nga mga listeners kag viewers nga nagamonitor kag nagatutok na karon nga gabi. Welcome to the show. Tubtob kita sa takna nga alas 9 karon nga gabi. Action Firing Line. Kumusta dira sa inyo ginamtangan, especially diri sa Negros Occidental? Kumusta ang palibot sang Negros? May mga pagtupa man sang taliti o kun pag-ulan? Kay diri sa Metro Bacolod, apisar nga manipis, pero mayara sang pagtupa sang pagpanaliti, bangod sining tiempo, nga maulanon o kun mayara sang LPA, nga karon ginabantayan ang Weather State Bureau, amo ni siya ang pag-asa. Action Firing Line. Balon tara karon kay magluwas ang LPA nga ginamonitor nga nagailapit kun ari na sa par, may isa pagid nga may distansya pero LPA pagini nga tutukan ta karon nga gabi balon tay na gikan diri sa lokal na to na sa bahin sa PDMP or Sir Jomari Vargas. Kay magluwas sa LPA, nga na-experiensyahan naton subong, may isa pagid nga nagasunod ti ang kabaluka, 35% malang ang chances sining LPA nga una pirong nagasunod, yan daw dako gid ang tsansa nga mangin bagyo. Action Firing Line. Kung ninaling magsulod din sa pungsod Pilipinas sining nga weekend or masunod nga simana ang sitwasyon naton at mo giniho matabo ang Semana Santa or Holy Week nga sa naandan ta sa masami nagatagiti ang init kay summer season pero bangod sining El Nino o La Nina phenomenon ma-expect nato na nga sige gihapon ang maulanon nga panahon. Action Firing Line. And talking about maulanon kang mabugnaw nga tiempo ang balantayan tapagid amo ni. Kay sa mga areas nga lawagon ko karon ang mga apektadong mga lugar, atensyon kamo kay sa palabuton iyang Sabado. Sabado. Bali Abril 9. May ara sang patigayunon ang Seneco upod diri sa National Grid Corporation. May ara sa pag-shutdown sang Bacolod Silay 69 kV transmission. Tiang matabo sini on Saturday, April 9, may mga lugar nga may apektado sang malawig nga brownout. Action Firing Line. Ari kay plaster ko ni kanon sa inyo para at least may ara ka mga daan sang preparasyon April 9, Saturday, damo-damo ni siya mga preventive maintenance work ang himuon sang NGCP. Of course, why may mo da kon choice ang electric cooperative but to cooperate and to inform the member consumers. Action Firing Line. Ang brownout mag-aumpisa alas 6 ang aga, tubtob alas 6 ang gabi. Amo na siya, tandaan tagid sa parabuton ina nga Sabado. Dugay-dugay kay plastar ko ni din nga mga areas ang affected Action Firing Line. Ano pagid ang pilag ka madalag ko nga balita pero antes sina ari anay ma-check kita anay antes ang dugang naton nga mga pambukas ka mga informasyon kag balita karon nga gabi
Diri sa ino palatuntunan na aksyon na firing line sa ngalan ni Aksyon Brian Moden. Action firing line. Aksyon ay tayhupon checking in sa nasiling ko na until 9 p.m. in the evening. Diri kita na sa pagcheckar sa lakat sa panahon. Easy. Action Radio sa Bacolod. Weather update. Kahit daw duwa ka LPA nga sinundaday, ang actually ang report daw tatlo gid ni gani sila mo siling kubaw amo ni nga summer season nga mabugnaw iyang aton sini nga tiempo. Let's have Sir Joe Marie Vargas maki-update kita sa iya kag nano ang mga preparasyon subong, although medyo malayo pa man ini ang una nga LPA 35% lang daw hindi magani mag-develop into tropical depression. Sir Joms, how are you? Mayong gabi. Hello, Art. Mayang gabi. Salamat ki sa time, sir. Maki-update lang ko sa imo ay nano ang sitwasyon sining kuno duha or tatlo ka LPA ni kuno do sunod-sunod nga sining nga Abril siya bumundak kag kung mag-develop ti amo ning una nga bagyo sa 2022. Well, actually, Art, ara kita duwa ka low pressure. Pero nalantaw ko na presbong real time nga report, no? Ang imalayo daw galapta sa at hindi ka man silang kabiya nga daw para sa bagyo nga normal daw na dugabuyong, no? Ining isa rin mo mapaulan sa aton hindi ka man ni Baskog kay posible mabulo Baskog sa bis kagahon kung hindi pagliwat ang iagi sini. Ang isa ni among layo-layo pa mo ni kinalantaw na mo at ka mga problema posible. So ining isa nga una nga palapit ni actually going towards Bicol ang iya sini nga direksyon. Amo nang hindi masyado pero ining isa ining sunod amo ning nalantaw namon nga posible mga threat sa Negros, Northern Mindanao, Samar, Leyte, Negros, Panay area. Pero may paniat damo pa sing matabo sini antes magtupa sa aton eh. So hindi kita na nga amo na lang mo ito lamon importante mamatelak mo sa radyo aton na pumuluyo. Wala nang lakat sing panahon kay bisa miyara kita na walang taong kapanik na bilang may bagyo. Actually, amo na bilhin bro summer pero kaya inulan, no? Correct. Amo na sa actually ang sitwasyon naton subong. Pero ang una niya, sir, no, kay ako bisan ako nakita ko kay ina sa Pag-asa at amon man lang na amon basis dira kami galantaw bala ang daw laptag man siya tuod kaya ang possibility nga daw mag-develop into tropical depression malayo siya. Pero nagasunod niya do ko do kadapad niya sa iyang kuanaw galom nga dala. Amo na sa atang gasunod amo nang amo na lang taw kanis linggo early kay na. Malapad-lapad siya. Galing tungod siya at ang hangin nga gawpod sa iya. Posible kan malapta pa ni siya mo. Sa sunod nga posible weekend abi. Hindi pa men siya subong kaya well defined abi siya nga may mo siya tropical cyclone. Okay. Nga bagyo abi. Tungod nga lapta pa siya eh. Pero kung magtipon na siya, magbuyong na siya gani nga malapit sa ato, na masalin ako yan, may masunod bagyo sa aton nga mabulo Baskog. Pero as of now, hindi pa kami kasiling kwan siya kay tungkod ang iya, ang paglapta, ito ginarawit siya bala at ang iya nga pagulan. Actually, ang una nga pagulan, sa mong damol-damol, actually, sa Samar, Leyte, as of this time, no? Real time, no? Kaya nakuha ko ni at sa mga amon, kamiyara kami monitor nga, kwan mo, nga namlang kada oras, o sa sakto giyang oras. At yan mo na ang posible nga maulanon sa Samar, Leyte, posible sa aton basaga, mayara naman taliwat nga maulan. Kaya tungkol siya ng sunod-sunod, garawit, ining iya pangano, di pero hindi sa art, gabuyong, amo lang nalantaw naman. Okay. Now, daw amo ni siya sa kadugay naman nagkalawig naman nga nagakuha kita sa mga weather update. Ambot sir, kung ma-recall mo nga may natabo nga amo maning nga summer season, iya sige inulan kag tiempo pasang Semana Santa. Well, actually ang amo tong na monitor na namon atong weather pag ang climate change naton. Mut ko nakita mo sa isa naton de ka platforms ang digital media. Ang nagsiling ni ko to we'll have a short summer mo. Lipot nga tagilinit. Tungkol nga ang panahon nagliwat na gid man eh. So hindi amo na ni sa atang nalantaw namon kay ang pattern niya sini Semana Santa maulan. Although sa una nga chimpo maybe 20 years ago, kaulan man ang Semana Santa, pero hindi esling amo niya nga daw sunod-sunod magkalumon ganyang panahon. Okay. Ito init man dapat subong eh. Kasi notar kasi nigligan niya nila, pwede ka init.
Correct. So, usbong yan sa tuad, pwede pag-usbong sa babaw, imo sa dan ulan sa aton sa Pilipinas. Okay. Now, ano sir ang epekto sini? Kung nagasundan na ining duha ka mga LPA subong, may chances or may posibilidad nga higupon, influensya ni, inansya ang nagasunod pagid siya kag padasigon nga makasulod sa par? Hindi gani. At kuno kay siya mismo itong nauna gatag sa aton ulan subong, hindi magani siya sila yung nagasuyop mo. Dogad lagan, nagad karawit lang mo lang iyayas ning kwan nga iya nga paggalom, dala sining ng share line na tuwag na to, no? Na lang daw kalog, no? Tapos Okay. kalog na siya at kanagyan. Aha. Gagakanto din sa aton, pero kung magsiling kabi nga pagbuyong niya, amo na pagsuyop na sa dalom, galing katiway, may siya sing pwersa nga magsuyop. Sige lang siya duroy pakatos babaw. Ining isa mo man, gaduroy man sa pasaka sa babaw, tungod ka na huyop masing hangin na halin to sa nasidlangan naton. Okay. Kaya actually, hindi, amihan daw galapra siya, hindi siya lang complete nga amihan daw, laman siya sa east-northeast ang agin sing hangin, imbis siya nga northeast, mga bing amihan. Hindi siya east-northeast, so laban siya sa nasidlangan nga bahay sa Pilipinas. I see. So, ang balantayan, tadiguro, by next week, sir, no? Basi kung makasulod ning isa ka nagasunod nga LPA, saan most probably ni siya makasulod sa par? Way pa ni Pio at masigani kung matunaw naman ni siya. Kabay pa. Kaya hindi siya gani deformed siling ko, hindi siya well-defined blind, hindi siya bala nagforma gid nga daw bagyo gid. Garawit siya daw palaba siya ate, hindi siya siling nga itong previous nga makita na pa sa television nga naga-forma sa kagabuyong, hindi siya wala eh. Okay. Hindi sila buyong. Daw kakuan mo siya, daw kahurma labay siya nga pasaka ang banganod nga may dala ulan. Hindi siya siling nga mo daw bagyo gid ang kurte niya. I see. Ang importante, guro, kuan lang kita, no? Monitor gi kita permi sa mga advisory dira sa inyong office kag please keep us posted sir kung may ara gin man, no? Masiplatan kita dira nga pwede naton ma-inform sa public kay kabalo ka mo ning summer bisan kay inulan ni damo ni mapa-resort kag mapakuan mo magkadto sa mga beaches. Especially na Espera Santa, no? Correct. Mo naman gani tiban gani at gani guro mo bati ko sa nga resort mo na fully booked na kuno sa Sipalay kag Inuban area. Grabe ba? So no sugod subong no kay way man klase patawhay mo na way man sa pakunano activities sa ila lugar. So amo nang mati ko up to iba niya imbis magpamalandong kay way gid man posible maghimo sining mga religious nga mga prosesyon. So sila dito na lahlay guro malandong sa baybayon nga to ni kun amo ng sistema but Okay. amo na ngati daw mga ulanon o sa bagay ko sa baybay kay mapasa ka magyapok muligo kay. Correct. Kaling lain nga nang maligo ka lang nga kumpiyansa ka lang wa tendency nga magdalag ko gulpiadang balod bangod sa pugada do mo na. Amo na tang delikado kay nang kulpi pugada bla hindi ta kabalo sina. Amo na nang balantayan naton. Ikaw ka pamilyar gis nakatising ara sa kawayan sa kita watong balod kun Kani? mo nga chimpong nga daw balay gad lagko yung ito pasigad baybay. Correct. Oh. Aha. So, sa bahin sang local CDRA mo naton, all set na yung preparation ta, especially this coming Holy Week, starting most probably, guro, Thursday, Friday, Saturday, and Sunday? Pero pala at ang amon niya yearly nga activities na especially kung Domingo de Pascua mo. Amo naman lagi na paripakat yung resort siya na ma-open naman, makanto naman ang pumuluyo. Pero kung magsigin inulan hasta Domingo de Pascua, sino ba ba makanto tos baybay man kaya mag-ala ka man magsusog bababoy ito yung mga basan na sing ulan, no? Amo na ang isa sa malantay naton. So, posible ba siya magliwat ng mga plano sa aton, mga pumuluyo. Patamo bantayan to lang kay base kung magliwat man ang panahon naton kag mangin mayo man lang. Ay, kabay pa. Nung inang nami, malambalak kag kabalo ka naman, tuon na, gusto nang ambal mo nga, subong niya, bisa ang mga activities sa simbahan, limited mo lang kung sundon ang minimum health protocol, ang mga safety measures, kung sigiyon na yung sundon, di dapat maprosesyon kung may ano man ang activities sa church, limited gapon ng tao. Oo, mo ganin na. Although full capacity, pwede na ginalaw na kay ara na kita sa alert level number 1 mo. Well, sakto na. But anyway, ang atom na lang yan, ang iba niya, decided na lang to
nga magkuan na sila, mapataway na sila o pati pamilya nila instead of usual nga religious activities sa aton mga pamuluyo. Okay. So, monitor lang kami sa imo kag maki-update lang kita. Pero sir, since kang eleksyon sumong kundi sige-sige and 33 days na lang nabilin, ang aton nga mga kay amo ning summer sa masaming ginahulat sang imo office gid nga makatulog kita trabaho since nga way inulan galing kiti nagbaliskad ang tiyempo. Ano man apektado sa mga banning ang mga flood control program ta? Wala niya, hindi na madala kasi mo niya flood control. Sige kami yung yapon, bago na po natapos ang sa Mambulok. Mambulok rin, tawanan na naman naman ito. Kaya nagtipo naman ang, ano kasi nga ang mga basura dito. But before kami nag-consult kami na sa amon legal office kung pwede. Okay. Wag problema kasi nga mo niya normal man ang routine. Kaya isa mo rin kami ginahire ka tao, na kaya amon man ang tao yung operasyon na mo. Gani. So, isa pati ang magkuhan kaya sing amphibious excavator, pero mo lang katawag ano, sa namo na apat. Aha. Apat lang katao mo. So, iba niya, normal man, pang pruning, imbising kawin nga na masabad sa tukadalan. Ara kami Japon, pang tinlo si mga dalot, mga amon drainage system, kasi amon ang bahaya at kung sige inulan may managap paningala kung eleksyon sa kung hindi. Correct. So nga mo niya na sige na mo niya po ng amon panindo sing kalugaganal para mag-ulan kasi napabot nato ng ulan irrelate na nagabot ng ulan. So sige kami niya po niya panindo si aton mga kanal mga kalog-imburnal. Aha. So good luck sa imo team sir. Kabalugi kong way untat ang ila trabaho. Salamat gid. Good night kag God bless sa imo. Sige, thank you again. Sir John Marie Vargas, ang tag-pamuno kon cluster head sa Mainsang City Disaster Risk Reduction Management Office o kon CDRRMO. Action Firing Line. Alas 7:09 na Action Radio Philippine Standard Time nanong pinagkamadalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga gabi. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Action Firing Line. Diri sa lokal ang madalag ko nga balita sa syudad sa Bacolod, good news ini para sa mga traffic enforcers. No, ang mga traffic enforcers nga kung ako yung pamangkuton amo ning dapat i-regular nga mga trabahante in-order nga magpisan kag mangin matutom sa ila trabaho. Amo ni tani mga nagatrabaho sa gobyerno nga i-regular mo galinti kalabanan isini sa ila mga job order casuals. Action Firing Line. Or plantilla, pero ang balita, good news para sa inyo kay ang hazard pay sa mga traffic enforcers aprobado na sang SP sa third and final reading. Action Firing Line. So once nga ina magdangat sa tatapan sa alkalde kang malagdaan bilang isag ka ordinansa sigurado nga ini sila magabato ng pag-intindi ko sa nagligad pag-interview ko kay Councilor Dindo Ramos daw 2,000 balay nimo batunon sa ma-regular lain man ang job order casual amo ning makaluluoy ginang job order casualo. Action Firing Amo na Line. kung kaisang bisan 5 slak bilog sa isa ka corner nga dira nagabantay abaw pertin ang ginutok ka pinangapi kang nagadi 4 lang iya kay sila nga gasulubra man ta diya. Action Firing Line. Total job order malang ta gamay mo lang aton sweldo pagtupa jutay sang talitin niya pasilong ta si maglain matsyag tabla. Action Firing Line. Para siling ko dapat ni tani sila kung mag-regular ni kag mangin mapisan pagid ni sila mo kapin pagid kon makabuhi man sa pamilya mo bla pero kon under the spell kagihapon sa kung sino nga administrasyon nagauyat ini matsyag ko ining kampanya na ini subong damo traffic enforcer kasabay-sabay nagaupod sa kampanya o rally mo. Action Firing Line. Hindi ka mag-upod ka mga kampanya na si gano maperding imo mayor da sunway ka na trabaho. Action Firing Line. Obserbahan niyo man nga kadatapos eleksyon, lain naman ang nawong sa mga traffic enforcer. Atong mga nagliligad ng mga traffic enforcer nga hindi regular sa trabaho, makita mo lang araw galibod mga pagkaon, kay why na income, why na trabaho mo. Action Firing Line. Pero ti saludo kita sa naya, no? Sa isinang mga nagaideya nga magkapangita sang ila palang nga buyan.
Pero ti inyo, good news ni para sa inyo kung mahatag ning hazard pay na. Action Firing Line. Samtang sangguni ang panlunsod sa Bacolod ginindorso sa EOC ang dugang at 3 ka public school para sa face-to-face classes. Action Firing Line. Balontay na sa report karon ni Axon Dale Salazar kundi ini nga mga lugar o mga eskwelahan nga gindugang sa listahan. All in all, pila na ang sa karon nagapatigayon sang limited face-to-face. This is part of the F2F expansion program. Action Firing Line. Samtang sa probinsya sa Negros Occidental, SP ginindorso sa EOC o kung mga LGU sa Negros Occidental, ginapanawagan ni Gov. Lacson nga iduso ang COVID-19 booster shots. Action Firing Line. Na kadamo nga daan di sa aton, 221,000 doses to nagliga na manog expire na. Di hasta subong daw ay maniya sangin padala nga instruction ng Department of Health kung paano ina ang mga bakuna nga nagkala-expire na anong matabo sina ti Bacolod City mayara man manog expire to nagligado. Action Firing Line. Amo ni gani nga daw ma-donate naman kita kuno sa nagkalasulubra nga vaccine ni sa aton dito sa pungsod Myanmar. O ara malanggalin nagasulubra na ang mga bakuna. Ang problema kay hindi pa 100% ang tanan ang mga pumulo yung Pilipino nagpabakuna. And waay kita sang kasuguan sa Pilipinas nga nanggamando nga dapat magpabakuna o mangin mandatory ini nga campaign sang gobyerno. Action Firing Line. And of course, na mono kokaina, lawig nga brownout, ari pagid ang masubo-subo balita o kay this month of April. Nagligad to may nagpagnubo sa balayran sa kuryente. Although sinintimos, way gani kalabot piso per kilowatt hour, ang lain subong kay may ara naman ni ho sang pagtaas ni nga bulan sang Abril. Kung amuning tiyempo, at least makamenos kita gasto kapin pagid ang mga balay balang kung way air conditioning unit, sigurado nga puwerte ang ila sining kapaang kaginot nga mabatyagan mo. Ti kay kumuha mo ning panahon, at least bisan electric fan lang, hindi ka ginmang kinanglanon nga magala tudo ka paandar sang aircon kay hindi giman mapaang ang panahon. Luwas abi ko makanay ang kawaan nga tuman ka init sang ang humidity blind di hamak. Action Firing Line. Di balayran sa kuryente magataas o ano ang reason? Nakita ko rin rason bangod sa pagtaas sang petroleum products nga ang iban nga mga power generators nga nagasupply sa mga electric cooperative nagasaligman sa ilang gina bakal dira nga mga bunker fuel na mga gatong dira kag iban pati amo ni ho ang resulta taas naman presyo ta sining Abril pero daw wala pa so far subong sang klaro nga estimated amount kung pila ha pero ipa-confirm ta karon. Action Firing Line. Ang ginmuno ko kaina nga brown out, ari atensyon kamo ha kay i-check ta na lang dayon langkoy sa taga Seneco. Kay ang matabo diri nga brown out sa Saturday or Sabado, may ara sang kalawigon nga 6 to 6, meaning 12 oras ning way ka-supply sang kuryente. Diba, may iba naman dira nga why bala sila generator, no? Generator set, ti sigurado kung may online class ka dira, why ka may mo kung why ma charge ang imo sining nga laptop or ang imo sining nga gadget. Pero kabalo ka, hindi man na makasustain, no? Sa sulod sang pila ka kwan, sa sulod sang pila ka oras, mag-12 oras, hindi mo na iya masustain na iya sang battery da nimo sa laptop o bisan cellphone sa gadget mo. Action Firing Line. Tawari ho para nga may ara kamo sang ideya, kay man damo nimo ang mangin rason nga ginahimo subong sang himuon sang NGCP. Number 1, commissioning ini kag may ara sa mga ginahimo nila nga pang-replace sang defective auto recloser sang MF1 sa Mount View Subdivision, Mountain View ini siguro substation, Barangay Mandalagan,
may preventive maintenance servicing sang 30 ka mga MVA, power, transformer and repairs, ang hotspot sa Kamingawan, replacement sa mga daan na nga mga poste sang kuryente no sa area sang Burgos. Ti mga apektado nga mga lugar, ari ay atensyon kamo sa mga nagamonitor na basi tingala kamo sa Badobla, kibot kamo nga way naman kamo supply sang kuryente. Action firing line. Ang Burgos Feeder 1 way na supply 6 to 9 o 6 a.m. to 6 p.m. Ti dira sa Burgos Feeder 1 ang mga subdivision nga dalada muning Villa Homes sa Buena Park no dala kamo dira Patria Village kag iban pa no ti timely ni mapabalo naton sa inyong daan kay ti Miyerkules at least Huwebes ka Biyernes may preparasyon pa kamo nga mahimo. Action Kay lawig-lawig ning schedule nga brownouts mo sa palabuton nga Sabado. Pero ari ay isa pagid ang balayran sa kuryente nga gina-expect naton no nga sini nga bulan sa Abril man. Action firing line. Karon dugang naton nga balitaan karon i-check ta ni Abio kay kadamay organizer kuno ginaligar nga na missing may patigayunon gani buwas nga adlaw Abril 7 sang protest rally diri sa Bacolod City. Action firing Di ni line. nga kuan man, di ni siya na-assign, di ni nga trabaho nga kadamay organizer. Sino ini siya? Initially may ngalan na kundi pero ibaloon ta na direkta karon sa kadamay. Action firing line. Sa na missing ini siya. I-check ta na karon na dugay-dugay. Online sa firing line. Pero unahon ko anay si Ma'am Malu Parucos sang Seneco. Nakigusto tani ipa-update sa aton nga magka-aksyon sa Sabado ha, siling ko may lawig nga brownout 6 a.m. to 6 p.m. At least ini nga advisory mapabalunan daan naton sa inyo kay ang mga pumping stations nga wala supply sang kuryente, matik na nga way man sila supply sang tubig. Kag kon may mga pasyente sa balay mo, at least may ara nga daan sang plano kung anong himuon mo. Kag ang ginapaabot naman nga pag-increase sa balayran sang kuryente sining Abril, although wala pa sang nagakaigo nga estimated amount angot sini. We have Ma'am Malu Paruco on the line. Ma'am Malu, how are you? Maayong gabi. Action Art, may gabi sa aton mga tagpalamati, no? Malipayon din nga pagpamati da sa inyo tanan. Salamat gid Ma'am Malu for the time. Ha. Unahon ko lang ni Guro, at least in order ka prepare man ang pumuluyo. Ining burnout naton bla because of the NGCP nga maintenance work this coming April 9 kay ti kuan ini mo 6 a.m. to 6 p.m. to si oras. Ma'am, ini siya dayon na gini ano? Yes, na dayon nagini kito kapila na ni naton gin isol actually i-energize sa NGCP ang bago nga linya sang 69 kV line, no, kay di ba do ka problematic sini tungod do kat daan na ni nga mga linya. So ang repair naton sini nagsigi-sige asa nga natapos. So this Saturday ma-energize na kita sini sang 69 kV line. So amo na nga ma-brown out kita. Medyo malawig-lawig ni siya, affected gini siyang halin sa alangilan, papanaog ni siya sa silay, no, kaya mo ni siyang sakop sang 69 kV line naton nga Bacolod. Okay. So action art ang aton mga pumuluyo dira aton mga kauturan, especially ang aton gidi ba nga mga online workers, no. May ara kita dira nga man nga nga advertisement sa aton nga Facebook, no, nga ginapadala naton sa gina-post naton sa social media. So kay pangayo gina ang ilang mga employer bala sang proof nga may brownout, may power interruption na schedule, so pwede na nila magamit. Okay. At least mapabalutood sa ilang ginatrabahuan para nga why problema, ma'am, no? Oo, amon action art ang iba nagapangita danan sa kung diin sila makakadto bala kag maka-open nga may anyway man na siya mo may part man yung sa Bacolod nga may suga man. Aha. So ini siya preventive maintenance work kag or I mean pagkayo maintenance work nga ipatigayonon sang NGCP preparasyon man ni Guro para sa palabuton ng eleksyon para nga tiway ta problema sa supply. Actually, I ko na notice yung sa nagligad ng mga tinuig ang aton 16 kV daw ka problematic yun sina nga permi lang bala naga-brown out, no? May mga permi, may trouble, especially nga ina siya nga mga linya sang aton mga poste sinaara sa tunga sa mga talamnan, sa tunga sa mga kakahuyan.
So amo na no ngagin ano na naton ngin patigayon naton ang bag-o nga paglinya sa aton mga poste kag ang pag-repair sina nga 69 kV. So amo na siya ang aton kabakaluyan ano na siya do maano na gid bala ang permi nga pag brownout sina sang 69 kV line naton. Okay. Ma'am, at least may ara na hindi ang public, may ara man kami posting sila sa Action Radio page para at least makabalo sila, makabulig kita sa inyo dira sa Seneco. But ano ini man, may report ko na baton nga daw may increase nga ipatuman sa balayran sa kuryente galing way pa computation kun pila. Is it true, ma'am? Actually, ay posible gid no because ang prices sa world market ay because ang crisis man sang gera sang Russia kag sang Ukraine ang bilog ka kalibutan apektado gid sinisang aton nga fuel no ang supply sang fuel at the same time ang prices sa world market. So because si Seneco sa nagligad nga bulan expected naton nga magamahal ang aton rate sang kuryente because nagsaka but actually ang pagbill sa aton nga power generator generation naton nga ginakuha naton sa supply naton bali na temprano pa to before sa increase sang aton nga fuel cost no. So this time I think tungod nga nagsaka siya na naog siya tapos nagsaka naman siya liwat syempre tungod nga may ara pa kita nga may kontrata bala kita Action Art nga nag-expire na so na ano kita na force kita nga magkuha sa WISM no sa wholesale electricity spot market. So because of the fuel cost nga nga taas ito bong ma-expect kita nga may increase gid sa aton nga rate of electricity. Okay, pero ang computation sila most probably pagwa man na kung available na. Yes, Action Art ipagawa na naton actually mga every 15th of the month, no? Every 15th. So next week na siya magwa before siguro sa Holy Week. May Holy Week kita. So expect kita nga mapagwa kita sinabaw. Praying lang gikabay pa hindi lang gitanto kataas. Yes, ma'am. Now, since nag-approach sa gidman, i-grab ko lang yung opportunity. Total, anak naman gid sa linya naton. Ang Holy Week na ini most probably sarado ng mga offices ta. Yes, Action Art sarado kita tanan ni area offices including aton main office. But we will have a 24-hour telephone and aton hotline sa aton nga helpline unit at 24/7 na sila gyapon together with our emergency service unit. I see. Sige, so ina sila sige na yung duty nila bisan pa man nga Semana Santa or Holy Week. Yes, Action Art. So, sige sila. So, ang aton mga telephone, actually, mayo, naglig kami dispensa dahil isa nagligad nga Friday up to Monday, kaya daw medyo nagproblema ang aton nga smart balang line sa aton nga telephone line sa landline naton sa Seneco. So, hindi kita makabaton sa mga outside calls. So, Okay. na kayo na. So, amo lang to ang natabo, may problema ang aton nga PLDT sa smart naton. Okay. Sige, on that note, Ma'am Malo, salamat gid sa Actually, time. sige mapabalugid ko dahil sa imo. Yes, kung ma'am. ano na ang aton nga rate per kilowatt hour. Thank you, Action Art. Good night, good night. Thank you man sa aton tagpalamati. Good night and God bless everyone. Salamat. Action Firing Line. Kaya ayos ang hindi ko ni maisa-isa gid explicar sa inyo kung dini nga mga areas no aksonal yung na isang phone gasunod siya. Ang i-check ko lang kung ano ini ang sa mga tagpalamati tabla para maplastar sa inyo ang mga areas nga apektado sa brownout no ipabalota na sa inyo pagi sa Facebook na lang guro sa Action Radio. Tanawon nyo na karon kay partiklawig ni no 6 AM to to 6 PM. Di ba kumudo si oras ni nga lakat sang o kunway supply sang kuryente. Action Firing Line. Tiyan mo nang halalungan nato na. Anyway, para sa benepisyo sang tanan siling diri ni Mamalo iya ini sang NGCP man part sang ila sining ginahimo sa mga activities. Parang at least atong 69 kV sing una dira sa may Bacolod Silay nga iya sang NGCP nga masamig nga problema ti amo ni may bag-o nga linya dira hopefully hindi na ning brownout magsigi-sigi ha. Action Firing Line. Kag preparasyon man ini sa nagilapit nga eleksyon para ang supply sang kuryente sa mga bulutuan bangin establi man. Action Firing Line. Di palaligban ta naman ni pila bala ang ipatuman no nga increase why pasubong so far sang estimated value or amount as to kung pilang computation. Di mangin available sila ina kuno next week before
the Holy Thursday and Good Friday. No, kabalo ka, way niya opisina, sina nga petsa. Action Firing Line. Ayos sa Sabado, i-check nyo lang na para at least mayara kamo ideya or sa amon Facebook page, lantawon nyo na para makaibaluman kamo diin nga malugar ang mas mapiktuhan. May mga porsyon hindi niya kibilog nga bakulod Ang porsyon lamang halintos Granada butong diri po sa Burgos Feeder pakadto dito sa Mandalagan Bata area amo ni sila ang apektado nga mga lugar. Tikinanglan preparar na nga daan Action Firing Line. para at least may ara kamo sang ideya na. Oy, sa nasyonal, balikan ko lang ni karon ng mga lokal na itong issues diya sa kompleto ng mga detalye, pero ang sa nasyonal ang fuel subsidy, kuno magapadayon na, may ara naman mo, ining ikapila na ning chapter, kumbaga, sa ginahatag, no? Ikapila na ining season kun sa mga teleserye pa nga hinatagay pero ti ang mga taga Bacolod kag negosyo nga mga drivers kag operators ga kuaning transport organization kado hindi kalabot sa ato ng bulig dihaw. Action Firing Line. Ilang tawon ta ini sa balita nga kuno may ara na sang ihatag nga pagpanagtag sang subsidy ay kabay pa nga kunta ni malabutan na kita diri no sa Negros Occidental kag Bacolod City. Action Firing Line. Kay daw masami iya daw ginabaliwala kita di kag kun may ara man fuel subsidy. Ang problema kay esta subong ambot na kulbaan gurong LTFRB magtabok di kag i-reconcile ang record bala. Kang iban ginatagan nila yung mga operator nga way nagali isang mga salakyan kay ginbaligya na ti sila gyapon nga kuha sang fuel subsidy. Ti sinuwatagan ng driver kay na sila unit na. Action Firing Line. Ay nano ini nga opisyo man dapat itarungon ni tani kay nami ang programa pero ang proseso sa paghatag pag-provide sini sa mga natungdan kag amo mismo beneficiaryo tinuntong nga lain yang atagan mo nga nagapangabudlay sa dalanon lain Action ang apektadong Firing Line. driver lain hindi niyo na mahimuan ideya bisan maglawig pa isa ka bulan ang paghimo sinasang klaro nga chekyar sang listahan para matagan gid ang mga aktual nga nagapangabudlay nga mga driver alin sa PUJ, taxi kag kun sino dira nga mangin beneficiaryo sini nga programa. Action Firing Line. Presidente Gong pangakigigan ni sila total dutay na lang nabilin si imo pagpungko nga pangulo do ga pinagusto sila Mr. Presidente. Action Ang Firing Line. programa nga mayan no hindi kalabot sa beneficiaryo kundi ang gwa niya tinuntre. Action Hindi lang Firing tinunto Line. siling ni Action Fred Salanga tinuntre na ini mag-amuning sitwasyon. Action Firing Line. Initanan kagang dugang sini nga maditali bantayan sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Lasyati 31. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
Maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi kaya pinagamat-amat pumansa ka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog gramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Action Radio Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mo ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansa ka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga na-trap dito or na-stranded dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw. Ang aksyon na firing line, bakit ay kami maninoy ko diyo? Maninoy Roland Magahin. Hidlaw ko siya pero ang body structure ni Noy Roland ara gyapon pertino. Action Mas kulo ni firing Noy line. Roland ja ara gyapon perte. Bile ba? Maninoy Roland Magahin, maing gabi ah. Action firing line. Si Paul Strait Padiking ka monitor man kag Dennis Richard Tibo Roma El Presidente may gabidra Imbong de Campo balik monitor kami di Smaaw si Lorna Diligencia ga monitor man kag si May Amaraj or salamat gidra sa imo ha nga pag monitor karon nga gabi ayos. Now, antes ko katuan si Akson Marlon Hinubia, unahon ko lang ni Anay, unano ining natabo, may namising opisyal actually, no? Or organizer sang kadamay, gina-try naton nga ma-check ini sa mismo opisyal o tagpamuno sa kadamay, galing do hindi available sila, pero i-try naton makontak karon na gabi si Mr. Noli Rosales. Kay ti do maidiya ni siya man, kag anong background sini, di ni siya na missing. Kay ginapangita sa subong, sang iya mga kaupdanan, kag pamilya, kag paano bala siya na missing. Actually, nagligad nga adlaw malang ni kahapon, umpisa nga na missing siya ang report, kag buwas, magapatigayon sang rally protesta, ang grupo sang kadamay, kag pila pa ka mga progressive group. Action firing line. Ang inisyal nga report nga nabaton naton nga ngalan sang sining na missing, actually ang nakuha ko din nga ngalan do si Mr. Iver Larita. Taga din siya kag din tabo ang pagka-missing niya man. Online sa firing line. Joining us tonight is Sir Noli Rosales, ang Secretary General sang KMU. Sir Noli, may gabi. Yes, Sir Art, maying gabi kag sa aton mga tigpalamati, maying gabi kag sa aton nga mga mahumagon, may man nga gabi. Salamat kid. No, i-check ko lang sir, ining si Mr. Iver Larit nga isa sa mga kadamay organizer, kahapon nag-umpisa ni pagka-missing niya, kag paano ini siya na missing sir? Yes, no, si Mr. Iver Larit mo isa ka kadamay organizer nga kung sa diyan nagabulig sa aton nga mga urban four, kung sa diyan no nagaatubang sa mga demolition. So gapon niya adlaw no sang Abril 5, 2022. So nagalin siya sa Ilabalay mga alas 9 sang aga para makadto sa mga area kung sa diin no ang makadto sa para buhigan ng aton nga mga pumuloyo nga nagaatubang sang demolition. So dira sa barangay Mansilingan, Bacolod City, Action Art. So after sina nagapaabot ang iya dito mga kupdanan para sa area nga kung diin siya makadto. So mga 9:30, so dira na siya hindi na siya makontak, no, hindi na makontak si Iver Laret. So natingala na kita no kay ti syempre hindi normal nga nawala siya naga-reply sa iyang cellphone. No ginawa man ko siya kung sa diin na siya kay ti nagahulat ang iyang mga kupdanan. So hasta nga naabta na lang sang mga alas 11, siguro mga alas 9:30 nagaring pang iyang cellphone ang
naga-open pa. So after siguro mga 10 AM, so why nagid nag-ring, nag-off ng iyang nga cellphone hasta naabtan siyang gabi, hasta sa subong nga adlaw. So wala gid no, hasta ang pamilya na balakan na kay bisan ang pamilya, wala gid dyan na kontak. So hasta nalabutan siya sang isa ka 24 oras, so nagpa-blatter na kita sa police station upod ang pamilya para ideklara nga na missing na si Mr. Iber Laret, organizer sang Kadamay. Kag dira no, ginapangitaan pa natin sa investigasyon kay ang history sini Action Art, si Iber Laret no, ay isa siya sa mga na pangridtag no, sa kabulukan naman sa progresibong organisasyon, halos na pangridtag ang mga organizer. So ang iya sini history si Iber Laret no, nakatilaw man ni apriso sang I think mga 2011, so na-dismiss man ang iyang kaso, mga 8 siya ka bulan sa prisuan, kag na-dismiss man ang iyang kaso tungod sa wala man insakto nga ebidensya no, nga gipasakaan sang mga state forces. So kag nakaagi man siya haras sang atong mga I think mga March 2021 no, giharas man ang iyang balay kag gisaka man siya sa mga state forces. Kag dito no, gipasidanan nga kung hindi ka magpahuway, either madisgrasya ka. So amo na ang mensahe. So sang sining bag-o naman no, sa 2021 atong daw kung dumdumani mo ang Bloody Sunday sa Manila. So isa naman siya nga ara sa listahan para sa pagpahipos kag ginaditreat nga posible iupod no sa mga listahan sang nakaladula nga mga organizer. So amo wala namon ginadula ang isa ka posibility nga ini pagkadula sa iya may kalabutan posibilidad ang mga state forces tungod ang mga asod-asod nga mga pagkadula may mga relatibo no sa may mga death may nasulod sa red tagging. So hasta sini natabo ining sa Abril 5 nga natabo lagi diya nga wala siya makita nasa sa subong nagabalaka na ang pamilya nya kung sa diin na si Sir Iber. So amo ginaano naton nya kung sino man niya ang nagdakop sa iya, kung gidakop manggid siya, so dapat isorpi siya. Kag kung may kaso siya, dapat ipasaka ang kaso kay atubangon sang amon organizer sang Kadamay kung may kaso manggid siya. Pero asa subong nagalibog kami kay wala pa kita sang nabalitaan kung sa diin gid siya. So siguro boss, baliko namon ang police station para sa pagkamangkot kung bala ano ang ila investigation nga masobra na sang 24 oras nga nadula ini si Mr. Iber Laret. Pero prior sinino although nga may mga experience siya before and few years back no, kundi may mga ginatikma na siya. Pero sining lately, may ara mga attempt sa kabuhi niya nga natabo? Actually, sang ini nga mga amo na mga death threat lang, tapos ginapwestuhan ng iya nga balay sang mga hindi kilala nga mga tawo, ginasulod-sulod siya. So, amo na gani sang ligad niya, daw kami nga dapat, untato na ang pangridtag sa mga organizer, labi na sa mga progresibong nga organisasyon, sa mga aktivista, pagka nag-rally kami sang Pizza 4 para sa stop sang panawagan niya stop ang red tagging, pagka Pizza 5 nadula siya. So amo ang isa kadako nga problema natin sa subong sa Duterte administration kaya ang ginapanglaot ang mga progresibo nga organisasyon, ang mga aktivista nga nagaymakas para buligan ang malapad niya pumulo labi na gid ang aton niya mga urban poor nga nagaatubang sa mga ejection demolition Action Art. Yes. So bali, sir, ang matabo sini may ara kamo activities, boss. Yes, may activity kami, boss, no, para ipanawagan niya isurface si Mr. Iber Laret. Kaya kung sino man ang nakakuha sa iya, elemento man ini sang EEP, elemento man ini sang PMP, kag state process man ini, no, wala man kita nagahusga, pero tungod-tungod sa grabe nga ang harassment, so dapat isurface nila o kung sino man niya mga state process ang sa likod sinide o sino man niya individual, ipakita nila. Kaya kung may mga kaso man niya ipasaka siya, atubangon na yung kaso para ang pamilya hindi man mahulal nga nagabalaka gahilibion ang mga kabataan nga nagapangita. Siyempre sa amon man nanganay, siyempre nagabalaka man kami kaya siyempre upod namon nina sa para nga nagahimakas man para bago ng sitwasyon sa aton nga mga ibol nga taga syudad. So nagabalaka man kami amo ina nga dapat masurpes gid siya, no. Taga pangayo man kami bulig sa mga kapulisan nga dapat imbestigahan ang ining pagkadula
sang amon sa upod niya si Iber Laret nya kun pwede no mapadaluman ang investigasyon kag makadtuan ang mga area kung sa diin siya na missing. Kag panawagan man kami Action Art sa LGU sang Bacolod labi na sa aton Office Council no kay damo-damo ng mga aktivista ang nakaladula napatay si Sara Alvarez nakaladakpan kami nga daw wala bala sang aksyon no ang makita naton nya dapat isa ini ka Metro Bacolod ini isa ka dako nga urban sang syudad so dapat maimbestigahan ang ining pagkadula sang aton nga mga kopdanan nga aktivista kag ining mga pagharas amon labi na grabe ang red tagging sa mahanay sang Bagong Alyansang Makabayan kag sa Makabayan Coalition Action Art. Mga pila na ni edad ni Sir Ivan kag pilakbilog kabataan niya ni? Ang iya sini edad ara siya sa idaron daw mga 51 anyos. Wala lang ko ideya Sir Action Art kung mga pila ni kabilog kabataan niya. Ang kwani mga 51 anyos na ni si Iber Laret kag wala na ni siya asawa, byudo na ni siya no kag mga kabataan na lang ni. So amo na nga nakakabalaka man ang kabataan. So nga dapat masurface gid siya kay kung may mga kaso siya atubangon lang ina niya sa korte nga dapat buhi siya ipakita no mo na ginakubaan namon kay kadamuan sang missing nga kopda namon makita lang namon sapwan lang namon nga bangkay na. So I hope ini nga tion i-surface lang nila kag kung may mga kaso nga dapat ipasaka nga kaso ipasaka lang kay atubangon lang ina sa korte. Bali, kung nabuta malon, posible na missing siya, halin sa balay na da sa Morsya, pakadto sa Mansilingan, da lang nga area. Actually, kwan siya, dira sa Mansilingan area. Sa Mansilingan na siya halin? Sa Mansilingan siya halin, kaya dira man siya gapuli sa iya, sa iya balay. I see. So, lapit lang gali, no? Within, dira lang sa area, taning kaladuan yaman? Posible diri man lang Bacolod area kay halos diri man lang sa Bacolod area naton although may mga outside Bacolod na pero hindi kita muna hindi muna kadamo sa aton demolition area sa outside Bacolod. So mas diri lang galibot-libot sa Bacolod para buligan ang isa ka mga urban core nga nagatubang sa mga ejection demolition like sa Pizza 8 may ara naman sa Pahanukoy nga problema dito sa aton nga mga urban core kag isa man nga ginabuligan dito ni Iber Laret po sa Yakop Danan sa Kadamay Action Art. Sige, so maki-update lang kita. Ano oras ni gani buwas ang inyo rally protesta sir kag dinhi patigayunon? So buwas nga adlaw no may rally protesta kami para sa panawagan ni isorpe si Iber Laret sa Fountain of Justice sa Daod City Hall alas 9 sang aga para ipakita naton nga may nadula naman nga mga aktivista, may nadula naman ang isa ka organizer sang Kadamay Negros nga dapat mapagwa ini nga buhi kag dapat kung may kaso pailan lang siyang kaso kay atubangon lang ina sa korte kay dapat may ara man kita mga due process kay dapat respetuhon man ang kawanong kinamatarong sa mga nagahimakas kay ara man sa aton nga Bill of Rights nya pwede kita yan magbulig sa malapad nga pumuluyo base sa aton ikasarang no kag nagasandig man ini sa layi Action Art. So amo na nga panawagan kami na kung sino man ang nagdakop o sa individual man ang nagkuha kay Mr. Iber Laret so palihog lang isurface siya kag dapat nga wala sang lastro sa lawas kag wala sang dapat ipresenta lang sa korte kung may ara siya mga kaso para atubangon ina sang iya individual kag sang organisasyon Action Art. Sige, on that note Sir Noli Rosales, salamat gid sa tiempo kag gamay nga bisay mo. Salamat gid Action Art kag mabuhay kamo. Action Firing Line. Pinamissing no within Mansilingan area or diin man ina nga portion dis Bacolod, tingin pa record naman sa authorities. Kag buwas may himuon sila nga rally protesta. Action Firing Line. Tanbaya sa report ni Action Marlon hinubiyay nga gawon ko lang siya kay Joey Arinas, Torco Jongko may gabi pare. Kumusta ang kanding nga ginsambagan kag si Jose Mongcal Torilla sa Binalbagan, Marty Alianic Antonio kag Xie Elban Buena. Araban si Elmer Tijada kag Rodelin Kahilig, si Aki Mihika, Cynthia SLGD. Salgado gunoning kay gin cut short away sang mga vowel ang iyang apelyido ho. Arnel Misobri, Emily Morden,
Anula Pilyado kag Christine Minies Villalobos may gabiman monitor sa Pandanon DSB. Lani Tolentino monitor man sa Kaliling. Crisanto Tolentino, siya barangay kapitan Gilis Kaliling da. Josel Popioco, kumusta ka na? May gabi da sa imo. Action Firing Line. Kay Mark Canubis man sa Mark Canubis dara sa may Bulata sa Kawayan. No, may gabi man kay Cynthia Salgado, SLGD gali amo nang butang niya eh. May gabi man kay paring John, no, paring John Agustin, no, dira sa may issues Kawayan. Musta John, may lang pagmaningon sang salakyan da. Sinusubong ginaserbisan mo? Action Firing Line. Ara man gamonitor si John Claire Del Yaba kag Christy Toto. Action Firing Alas Line. 8:12 ni nga gawon nato ng report with Action Marlon Hinubia balita gikan sa Kapitolyo Probinsya. Capital Reports. Action Marlon, may gabi, please come in. Action at mayong gabi, may ara man sang nabasagan nga kabalaka si Negros Occidental Governor Bong Lacson sa sering sitwasyon sang manug expire nga mga COVID-19 vaccine nga ari diri sa Negros Occidental. Now may mga pamaagi man na kalapot sa igtulupangod ni Gov Lacson kung paano action art mabuligyan nga mapadasig bala ang pag-usar ng sering manugutupal ng mga COVID-19 vaccine before naglabot ang petsa ng sering expiration date. Isa diri ang pag-inganyo action art sa mga fully vaccinated individuals nga dapat magpa-booster shot na. Matigay na rin, hambal ni Gov Lacson sa bulig kang mga opisyal kang banwa kag syudad pati nagsunod ang mga nagakandidato subong nga eleksyon. So, isa rin ang ginmension ni Gov ini mga kandidato balang sunod ang mga incumbent balang opisyal subong nga nagakandidato pero waisan kontra. Ambal ni Gov, why naman sila sang problemahon, no need naman nga magkampanya sila, para nga botohon sila, kanang automatic, daog naman sila, ay why sila sang kontra. Imbis nga magtutok din sila 100%, sila sa kampanya, ambal ni Gov, kung magbulig man sila, pagbulig sila, kumbinser, sa sila mga napakunahan na si Kandos, nga magpaidalom, sa booster shot action art. So, nagligad nga adlaw may statement action art ang gobyerno nasyonal mo. Nga base paman lang nga kung hindi mahingagaw gamit ining record action art intention sang gobyerno nasyonal pangkabugosan ni mo. Pagkabugusan niya na COVID-19 vaccine na ang expiration date niya gani action art niya ulan sa Hulyo. Makin mo mga pilato, mga 27 million. Ang sa province? Ang sa Bugos na Pilipinas na siya. Ang sa province siya mo dong 221 to hindi ko magsala, no? 1,000? Yeah, correct. Ang sa province siya, 221,000 plus doses ng COVID-19. Pero inang 221 doses, ibuhin mo na sunod ng mga 31,000 doses. No? Nga Pfizer, kay sigurado nga maubos na saya before sang April 13 nga expiration date. Ay ina nga bakuna action art nakalista na sa schedule na booster shot sa pediatric vaccination. Okay. Busilingon ng namayara sang nakaschedule na before April 30 na mga kabataan edad 5 to 11 katuig for booster shot. So may nas mo na siya sa 221 doses. Ang problemahan na lang ay ban nga kahit sa bakuna may ato ta sunat nga Moderna mo.
Okay. May Moderna, may Sinovac pa gani, kag may ara sang Janssen. Amo ng palibugan subong. No? Ti amo ng paglaom ni Gov Lacson nga kabayunta ini nga panawagan niya makatugas ang positive nga resulta. No? Sa bulig sang mga ara sa banwa kag syudad nga mga opisyal kag mga kandidato. Yan si Governor Bong Lacson. Suppose na i-push nila ang booster shots, especially sa NCR. Because NCR was, in most cases, have gone beyond 100%, no? Nabakunahan na nila mga constituents nila. So why don't they now push for booster shots in that area para ma-consume man yung mga vaccines that are about to expire. Remember, ang strategy is to bring the vaccines to the barangay. And then not only a barangay center, but actually house to house. So subong gina-push lang gid because of the expiry date, no? So subong ginawa din tagaan gid sa push ng presidente. Sa managsunod, magluwas sa Galing kay bisan ng DOH pasubong nakahimo plano ko nanhon inano lang pangula na kundi na panglubong na lang naguro way ka naman memo naka-expire na. Amo nang kabalakan sa sang gobyerno nasyonal. Kung di na magamit, laban-laban usik lang gid. Usik lang gid. Pero siya na kung expire na, sino nabing tao yung kapin pag pangalagag ng daan nga magpabakuna, dason ka palo sa expire na lang na sa pa-inject pag siya na karon? Correct. Karong doon kakasunod na before pa naman ginhimo ining donasyon sa mga bakuna, balang sa mga panwasuran or probinsya, tamo LGU nga nagpain kang ilakagwalingon nga pondo, duman mo to, no? Kwarta nila nga ginagamit para nga i-purchase kini bakuna ni. Okay. Ang iban na sunod, naglaligan lang nagabot mo. Ang ginbakal, no? So kung hindi na magamit, ang ginbakal, yan gwa sila, usik sa pundo sa gobyerno. Dari sa aton ugaling, ginambal ni Gov, na itong purchase na 50,000 doses, hambal ni Gov, yung ating hindi niya lang na-confirm ka 100% na ubos, pero ang kalabanan po nagamit national. Atong AstraZeneca na 50,000 doses. No? Naubos-ubos ito gamit sa vaccination program. Ang house-to-house na vaccination nagligat pa niya sunod na bulan sa Pebrero din panawagan nagadaan niya sa provincial government. Kag subong nakabulig man padako sa porsyento or percentage sa vaccination program sa nagalain-lain nga mga banwa kag syudad. Update gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action na Marlon Herboya. Mga ka-action sa din kaban sa Pinas. Putunta sa Abon Balita ka Serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat gid Action Marlon Hinovia sa report gikan sa Kapitolyo Provincial. Todo hasta subong balaway ka way tamabalan ko na nuning plano sang Department of Health. Tiway na ni tsansa mga nagka-expire niya siguro to timpranuhan pa pabalong daan ko na ang mangin sistema sina kanugo no makon mo na nga bakuna ti although nga ining magiging padala diri iban sa aton donation man lang pero ti pareho sini ang mga LGU nga nag-purchase no halimbawa nag-purchase ng bakal ti anong matabo sina pero di sa Bacolod City kadamo pa sang may mga pundo pa para sinimo ti ambot kung saan ni konsigiyon pa na pala kay 130% naman yung Bacolod. Action Firing Line. Amo na mga balantayan no nga mga development sining balita mga ka-aksyon no sa mga vaccination drive gihapon bakuna ti nagla-expire mga kumukna mo damo milyon niya mo kakadamuon sang bakuna sa bilog nga pungsod Pilipinas. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataforma di gobyerno.
Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksak. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba may kumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rains ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion.
everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, kag gainin-sindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una. Action Firing Line. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Action Firing Line o kay Diding Alojamiento may gabi. Araman si Ana Sinuro, thank you gida sa pag-monitor sa aton sining program. No, araman si El Banbuena. Siling family El Banbuena gapamati gid sa inyo. Salamat gid Virgie Olpinda araman sa Silin Homes. Thank you gid for listening. Si El Banbuena. KMU Naplo, siling Iver Larit, 51 years, Barangay Mansilingan, missing on April 5, 9:30 AM until now. MGS Candido, kabay pa nga safe lang si Sir Iver Larita. Action Firing Line. Missing siya no? Lawig-lawig na. Jose Mongcal Torilla araman kag Lani Tolentino. Ayos. Christopher Minies Villalubos or Christine. Sorry gid Christine, may gabi. Lani Tolentino nababasa ko na ligali kayo na nagpap-up lang liwati. Thank you gid sa inyo siling nga pag-monitor. Ang iban karon na lang daway-dugay. Action Firing Line. Sa iluwan kong balita gikan sa Bacolod City Hall with Axon Dale Salazar, aring good news traffic enforcers. Wala to nyo lang mapirmahan ni Mayor kag mangin ordinansa na gid ini no at least kung malagdaan ina no kag mangin isa nakakasuguan mayo ni para sa mga traffic enforcers. Kabay pa magpisan kamo ha. Damo man ko nakita nga mga dedicated nga mga traffic enforcers Galing kay ti amo na ang iban, siling ko kinaiya man ni katao, no kay bisan gani otoridad na gid nga ginaswelduhan para sa trabaho nila kag lagko pang sweldo ginpadakuan ni presidente ngong mayara gid gani tamaran. Action Firing Line. Ang mayara man gani otoridad o kon mga law enforcement unit nga ang trabaho nila dagko ng sweldo iba nagahimo pa sang aktibidad nga illegal no kay kabalo ka lain giguro kun dulo ka kwarta Action Firing Line. Nami man mag-ambisyon ay kita ni dumili ang nag-ambisyon nami na no nga mag-ayuhan ang pangabuhi mo pero kung sa malain nga pamaagi that is another thing no maguba ang imo sining karira way labot ang karir mo maguba di ba sikon makasuhan ka pa bla.
Action Firing Line. Kita mo damo sa mga ara man sa law enforcement unit or agency nga trabaho, kung kaysa madakpan nagihimo sing legal ti kaso ang atubangon, dismiss sa trabaho, abaw medipisyo minilyon tani dula. Action Firing Line. Alas 8:36 na. Action Radio City Hall Report. Ngagawon kong report gikan sa Bacolod City Hall at sa Action Dale Salazar. Action Dale, may ngabi please kamin. Action Art, good news para sa mga traffic enforcers sa Bacolod Traffic Authority Office. Bangod matapos ang malawig ng mga tinion, na-approve na sa third kag final reading ining proposed ordinance sa Higindoson ni Bacolod Councilor Dino Ramos, ang chairman sa Committee on Transportation. Nga nagahatag sila sang dugang nga mga benefits sa Action Art sila nga pagtrabaho bilang traffic enforcers sang syudad. Ang ordinansa naga-state Action Art regarding is paghatag sang hazard pay para sa mga traffic enforcers 2,000 pesos sa kada bulan, no, para ini sa mga regular na traffic enforcers, samtang tawag naman diri gratuity pay naman para sa mga job order casual, no, nga makabaton sang 1,000 pesos sa nga gratuity pay sa kada bulan na Action Art. So kaina sa virtual session sa unang panglungsod, wala na gid man sa may mga nagpamatok pa or additional nga mga komento regarding sang sining proposal ni Councilor Dindo Ramos Action Art nga ti unanimous nga ginaprobahan sa third kag final reading. Ma-take effect lamang ang ining approved ordinance once nga mapermahan ni Bacolod Mayor Bing Leonadia. And then that's the time na no, may mga guidelines nga ipagawa Action Art kung sino diri ang mga kwalipikado nga mga traffic enforcers nga makabenepisyo sining 2,000 pesos kag 1,000 pesos sa nga gratuity pay Action Art. Aring tingog kag portion sa natabo kaina nga virtual session si Councilor Dindo Ramos. Correspondence number 10-19-0250-C. This is a proposed ordinance granting hazard pay to regular or continual casual traffic enforcers and gratuity pay to job order casuals performing the function of a traffic enforcer, laying down the qualification for those who can avail and for other purposes for third and final reading, Mr. Chair. So move. Second, Chairman. Any objections? So hearing none, correspondence number 09-19-0250-C. This is a proposed ordinance granting hazard pay to regular or plantilla casual traffic enforcers and gratuity pay to job order casuals performing the function of a traffic enforcer, laying down the qualification for those who can avail and for other purposes is hereby approved on third and final reading. Next, please. Action Art na batian si Councilor Dindo Ramos kag si Bacolod Vice Mayor Elfid Familyaran. Tinami ni pila gani naliwat nalipat ko itong naligan pag interview kay Councilor Dindo. Ado 2,000 no? Yes, 2,000 Action Art naman sa regular tawag for regular. And then gratuity pay naman 1,000 pesos para naman niya sa mga job order casual Action Art. Ate, amo na bala, kadamo dito sa atong sining mga traffic enforcers, pero kalabanan diri sila Action Art, hindi sila regular, no, kag naga-field, nagapatiala sa init, kag ti amo na ang ilas ng kabuhi, nabutang man sa peligro since iba diri sila, agad mismo sa intersection para magman sang traffic, no, situation diri sa mga syudad sa Bacolod. Actually, sang 2019 pa, sang gin-float ni Councilor Dindo Ramos, ang ini nga ideya Action Art, kag eventually, nadusogin man kag naprobahan tubtob sa third kag final reading kay nasang hapon. Now at least bisan sino pa da kun ano man matabo sa uli kay kumuordinansa ni sige na nila batunon ni. Yes, Action Art. In kaso din man nga tiko magligwat man ang mga panggobyerno diri sa Bacolod City, i-adapt na Action Art na ang ining ordinansa. Kumbaga, damo pa no nga mga Bacolod non traffic enforcers ang makabenepisyo sini sa uli Action Art. Kay magluwas kay ina sa sining ordinance, may separate ordinance pa gid si Councilor Dindo Ramos nga nagahatag Action Art sang monthly nga recognition para sa mga outstanding traffic enforcers. Kung madumduman mo Action Art sa October 2021, amo na bala may mga ginkandak sila nga mga dancing traffic enforcers
nati para ma-highlight man ang ilang sining nga mga abilidad no sa pagsaot samtang nagaman sa traffic. Kumbaga may mga additional incentives sa Action Art in kaso gid man nga may mga traffic enforcers nga ikilalahon na based sa ilang sining performance bilang traffic enforcer. Botang balon kung ang imo gali habyog sa malikawang mayad gali lang tawon, mayo ang pagsaot mo do mayo ang performance mo na. Siyempre may abra sa mga criteria like siyempre ang attendance mo dapat kung traffic enforcer ka hindi kaya pala absent Action Art ang imo sining present sa tungasang dalanon wala kaya naga-eskapo sa imo sining trabaho at kaya mo na aran niya sa liderato sa bitaw no sa pag-identify kung sino ang pagkilahon ng mga outstanding traffic enforcers sa kada bulan Action Art. Kaya na sa virtual session sa ang konseho may additional nga 3 ka mga bulutuan diri sa may Bacolod City mga public school nga gin-endorsement sang SC sa Emergency Operation Center para tugutan nga mag-conduct sang limited face-to-face classes Action Art. Duwa diri ka elementary kag isa ka high school amo ni ang ETCS 1 kag ETCS 3 Action Art and then ang high school mo ni ang Barangay Singgang Airport National High School. So kaina na mention dito ni Councilor Novero ang chairman sa Committee on Education nga sabay sa elementary from kindergarten to grade 3 and then from high school naman or sa high school mo ni ang grade 7 tubtob grade 9 Action Art. Gin-endorse sa EOC pero ang EOC most likely ginaprobahan man Action Art kaya gina-forward man sa regional office nga mo naman tuya ang mag-check regarding sa preparedness o kung kahandaan sa isa ka bulutuan nga magpatigayon sa limited face-to-face classes. Kaya kung madumduman mo Action Art, daw ka 22 na ni no, sa mga public school ang gina-approve na yan sa local government units ng Bacolod City. Pero sa region, nga DepEd, Region 6, duwa pa din lamang ang ilang sinig gina-approve. Ang Alangina National High School, kagang Mabini, Mabini Elementary School Action Art no. So apisar na may mga approval na sa ibang mga eskulahan diri sa Bacolod City pero ang checklist ya no sang DepEd Region 6 abot sa gihapon ang ginahulat kumbaga ang final approval. Ang endorsement sa unang panglungsod isa lang sa mga madamo nga requirements para tigayon na mabalik ang limited face-to-face classes. Aring tingog ni Councilor Renecito Novero. These classes, their schools, which are the ETCS 3 from kinder to grade 3 for the period of March 22 to June 24, and the HCS 1 from kindergarten SPED and grades 1 to 3 for the period of April 2022 to July 2022. In this regard, Your Honor, may I respectfully move for the passage of a resolution favorably endorsing these letter requests to the Emergency Operations Center for purposes of providing the requisite guidelines and health protocols that should be complied with in the conduct of the pilot testing of face-to-face classes. I so move, Your Honor. Start na batian si Councilor Renecito Novero, no? Siya niyang chairman sa Committee on Education sa sangguniang panglungsod, no? So ang development kung ito naman naton ang tikang sa DepEd Region 6 kung balaila sinaprubahan kung makapasar ining mga public school para sa limited or in-person classes diri sa may syudad sa Bacolod. Mga break kabalitan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Why na muna pamangkot kilis konsulon din do parte sa update to kuno sa kwan sa LTFRB? Wala Action Art. Wala pa so far sa mga development. Makutunda siya kung kaya ito yung balita sa nasyonal to kung ma-aproba ni nagtag naman kuno mo. Ayun bla. Ang mga suspension bangod sa election spending ban. Actually, buwas nga lang COMELEC dumaga-announce sila kung bala ilagin approve ang exemption no for application regarding sa paghatag sang ayuda Action Art sa mga fuel subsidy sa mga drivers kag operators. So basi buwas nga lang may development sa National Action Art, especially sa bayan sa COMELEC na mong nag-announce
kung may mga nag-apply for exemption sa fuel subsidy. Ate, ano ka rin, may chat niyo siya ano numero ni Action Deal sa baluta, duway mo ni kanina papili, ya? Sige. Why kaya gali, no? Sa lain tuguro nga sa Lasar, ya ilaya? Numero lang sa jersey, A jersey. Pain nga sa Lasar, siya Action Deal, ya? Why na yung papili, Iski chairman ni tanim papilian ni siguna, kaling why mo dayon? May hala ko dahil mga silent supporter. Gani, hindi ko na palawagon ngalan niya. Pero magot siya sa numero mo. Sige, Action Arta. Mga update na balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Mga ka-action na rin ka man sa pinansa. Labutin ka sa ngayon, balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action Dale Salazar, mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balitang ito. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of
Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga password nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayara sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season,
dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalo Action Firing Line. Way nagita tiyempo diri sa aton sining nga pagpangaragad si Bibing Francisco sa Villa Estefania nga monitor. Inatami lang si Vanji Montero, Bibing ni sang Villa Estefania. Salamat gida kay Lilia Taton. Mayong gabi man kag thank you for listening. Novi Magapan, salamat gid Army Tigalio. Kay Sir Alex Monteza, mayong gabi dira sir, thank you man sa pag-monitor. Action Firing Line. Why not a time dari sa aton sini nga pagpangalagad sa ngalan sang irregular anchorman, Aksyon Brian Morden. Ako naman Aksyon Art Tayhupon saying thank you for joining the show. Mga kaaksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio number